Joining us this morning is the Executive Director sang EOC. We have Ma'am M. Ang on the line. Ma'am M, how are you? Good morning. Ngayong aga, Action Art, good morning. Morning sa mga nagapamati. Salamat gid no maulano ng aton siningit tiyempo pero sige gyapon ang vaccination activity nakita ko sa mga schedule. Actually nabasa ko naman kay ina kundi ini nga mga area. Pero ma'am, ano niyo may nagpalusot naman gali ba panibag-ong nga mga RT-PCR test naman nga piki sa Bacolod City. Nano ini man? Actually, ang amo niya recently nga nadiskubrihan ang vaccination cards ang ginapeke. Vaccination card. May fake nga vaccination card. Yeah. O, may na-encounter kami recently lang din, 2 days ago, Mhm. na I think ina-edit na nila siguro sa computer hapos na i-edit galing kay ang sa aton gina-present nila sa employer. Ang kakatabo Action Art gina-require sila sa employer nga dapat vaccinated sila kay hindi bala mayara national government na directive nga dapat ang nag-report on site sa mga trabaho either private man daon or pang gobyerno, pang publiko nga mga opisina, dapat fully vaccinated. Kaya kung hindi ka fully vaccinated, Hindi ka kabalik. RT-PCR every 2 weeks, kada 2 ka Sus. semana, Oo. mapatest ka RT-PCR, di siya do kamahal na, kay kung silingon sa isa ka bulan, kada 2 ka magpa-RT-PCR. At your own expense. Ikaw ang magasto sina. So, ang iban siguro nga wala nakapabakuna, nagpresentar sa ilang employer sang vaccination card naging Photoshop lang Diyos. Action Art. So, ang employer mismo ang nag-present kag nagkadto sa aton sa City Health para ipa-verify kung Tuod. authentic ang Authentic. ang vaccination card nga gin-present. Kaga, of course, ang aton yung mga vaccination cards, actually, subong Action Art since may ara na kita QR coded nga bakuna card. Hapos-hapos na din sa aton maglantaw kung bala ang isa ka vaccine. Kaya kung kita nga issue, since updated real time ang pag-encode magpabakuna ka subong dugay-dugay kunara kung for example sa SM ka nagpabakuna pagkatapos mo bakuna gina-check ka pa lang dira sa monitoring ara na sa data ni mo ngalan kag information so ma-verify natin so may nakita kami 4 din sila kabilog Diyos. nga nagpeke sang vaccination card and that is a serious offense according to our City Legal Office. Gin-refer na ni namon sa City Legal Office para sa appropriate action nila. Diyos, tibot ang balon ini nga mga individual subong after nga nadiskubrihan nga piki ang gingamit nila nga vaccination card ara na ng discretion iya sa employer kung anong himuon nila pero aside sinang basi mawadaan ka na trabaho may kaso kapaya kung ninali himuan ini isang legal nga aksyon sang CLO. Gusto gid na Action Art. So wala labot nga mapalin ka sa trabaho mo. Makasuhan ka gid. Makasuhan ka gid sang aton nga City Legal Officer. Kay falsification sang mga dokumento nga hindi lang since vaccination card ni hindi lang ni gani government international record ini ang aton vaccination card. This is a serious offense. So, Okay. muna ginapanumdon ta nga palihog lang, hindi na lang kamo mag-attempt nga i-Photoshop kay bisan ano nyo naka-Photoshop, basta pag-check na bisan ngalan ng ihatag sa amon, babalaan na kung bala nakapabakuna kamo kung wala. Kaya ang laom guro nila basi way man QR bisa may QR code hindi man guro ma-intercept dayon kag ang laom nila gurong employer nila iya mapabaya na lang hindi man pag-i-check isa lang ni sila kaulubrahan ma'am. Yes, isa lang sila kaulubrahan. Diyos. Taga out of town ni sila Action Art taga Sagay. Actually ang iya employer nagduda
nga ang nagpabakuna sila, kag dili pa sila nagpabakuna, Mhm. kag kay ang ila kompanya na may ara vaccination gid nga nagbakal ang ila kompanya sang Okay. Oho. sang vaccines. So may ara sila ila mismo nga vaccination drive. So natingala ang ilang employer amo tong gindala ang vaccination card sa City Health kag ginambalan sila hindi na aton format nagkadto sila sa SM. Kaya ang nakabutang to sa SM sila nagpabakuna. So pag-check immediately nakita nga wala record. Adjus, dako nga sibuyas Bombay magamuna. So, magaserbi ini warning, especially to those nga way pa ang makapabakuna, nga abin yung makalusot ka mo, hindi na pwede, bangon ngang employer no iyaga coordinate man ni sa natungdan ngayon siya, diri especially sa EOC, to check kung bala piki o kung hindi authentic ang inyong magaginagamit nga vaccination card. Yes. Actually, verifiable action art. Anytime pwede gidya ang employer o kung sino man dira, HR officer sa isa ka opisina, pwede lang gidya katawag. Okay? Salang katawag sa aton EOC, kaga i-verify lang ang ngalan, mambal kabi nga pangitaan na ang ngalan nga Emang. So pag tanaw na sa record, kung wala na si Emang nagpabakuna, hindi kinaya magwa ang iyang ngalan. Pero kung bakunado siya, ara datanan ang information sa no siya ginbakunahan, sa diin, sino nagbakuna sa iya, anong vaccine ang ginhatag sa iya. Ang iya second dose, ara na datanan ang information. Ang pinakanami, pagkit action art, kay kung may bakuna card na, which we are planning to implement fully, once nga ma-catch up na sang aton nga mga encoders, ang aton nga mga data, i-issue tanan na ang bakuna card sa tanan kaysa subong para lang na sa travelers, ginauna ta ang mga travelers. Kung once ma-issue na, kung ikaw employer, paggalat ka mo sa iya bakuna card, i-scan mo lang, kung may ara ka lang smartphone, i-scan mo, magwa dayon ang iya vaccination record, kumpleto nga data. Okay. So, scanner lang, ano lang gani, hindi mabalaan na. Mabalaan na dayon, no? Smartphone lang, hindi na kinanglan special nga scanner. Kundi Yes, ma'am. imo lang ang telepono. Kag kalabanan sa aton, smartphone naman ang ginagamit. So, pag-check mo pa lang, makita dayon nga ara dang iya vaccination. Kag kung fake na siya, lain nga ngalan ang magwa. Gani man. Lain nga ngalan, lain nga kay may QR code na. So, QR coded na din. Ma'am M, kindly hold on sa imong linya. Kay may obligasyon lagi ko nasyonal. Balikan ta kay in a short while. Daligid lang ni ma'am. Okay. Alas 8. Ma'am M, sorry gid. Ariho, team mayo ni kay at least subong ma-aware ang public, especially kung nagatrabaho ka sa public or sa private sector, hindi na lang sila magpalusot, babakuna na lang sila kay anyway ining mga taga-gwa ma'am bisan out of town ka kundi ka obra sa Bacolod, why mo naguro problema sa kompanya mo basta kuan lang legal lang nagpabakuna kin matuod dis Bacolod, di ba? Yes, pwede gid gina-accommodate na subong action art since may sufisyente man kita nga mga bakuna, ga-accommodate kita bisan taga damo na kita gani na accommodate na taga-province or bisan hindi ka taga-diri. For example, dito ka sa Cebu nag-first dose, kag nakabuan, nari ka di sa Bacolod, due ang imo second dose, gahatag man kita na gyapon. Basta dala mo lang imo vaccination card. Okay. Pwede kita maka-accommodate sila. Ang mga first dose naman, bisan hindi ka taga-Bacolod, gina-accommodate naman. Kay, like I said, may sufisyente na kita nga vaccine sa subong.